More music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Huwag nailain pa. Lami ahoy. for the holidays. From the generation of Z-Bake Ovens $7 wherever toys are sold. and creepy crawlers. Wherever toys are sold. Hey, don't forget the toys. Merry Christmas. Folks, Merry Christmas. Have a Merry Christmas, everybody. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? Merry Christmas. Merry Christmas. Hi, this is Craig Morgan, wishing you a Merry Christmas. Hi, this is George Strait, wishing you and your family a happy holiday season. Happy holidays. Jingle bells, jingle bells. Hi, I'm Carrie Underwood wishing you a Merry Christmas. I just want peace on earth this Christmas. On 100.5 FM. Hello, mayong aga biyan. Welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Sacar, pastor sang Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Akon ginaagda nga aton mga kabyanan nga halin sa Negros Occidental, nga akon ara kamo sa Dumaguete, kag bisan pa sa mga palibot nga mga kabanuhanan o mga lugar nga gusto kamo magtuon sang pulong sang Ginoo, kaupod namon amon ikaw ginaagda nga magkadto dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn alas 5 sa hapon, tub-tub alas 7 sa gabi. Kay kita dungan nga magatuon sang pulong sang Ginoo kag magasimba dira sa iya. Sa aton karon nga pagpadayon sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo, diri makita sa Tito kapitulo 2 abyan ang katungdanan sang mga tigulang nga mga lalaki sa bersikulo 1 kag 2, and then tigulang nga mga babae sa bersikulo 3 tubtob sa 5. Liwaton ko sa Tito kapitulo 2 bersikulo 1 tubtob sa 5. Now karon aton hambalan ang katungdanan kag pribiliyo sa mga tigulang nga mga babae. Sugod kita sa bersikulo 3. Ari diri ang instructions ni Pablo sakay Tito. Iwaton ko sakay Tito. Agod nga iya matudluan kag malaygayan ang mga kababahinan nga tigulang. Kung ano ang ila nga pagabuhaton kag ang ila pagkabuhi. Sa bersikulo 3, ang ila pagawi regarding their manners as models. Akon basa, no? Laygayi ang magulang pa nga mga babae nga magmatinahuron sa pagawi, hindi mapatu-patuon o ko naulipon sa alak, magtudlo sila sing maayo. O ari kadamo sa bersikulo 3. Una, ining mga babae kinanglan, they will have sanctity. The aged women likewise, that they be in behavior as becometh holiness, chaste, balaan, matarong. May modelo kita sa pagkabalaan, ang Diyos mismo. Gipahayag sa kabuhi man ni Kristo Jesus nga ginatawag di Holy One of Israel. May balaan kita nga espiritu nga nagahatag sa aton sang
kusog kag gahom nga pwede kita magkabuhi nga balaan. May balaan kita nga kasulatan. May balaan kita nga mga katawan nga ginatuwag mga Kristohanon nga mangin ehemplo naton, sulundo naton sa aton nga pagkabuhi subong nga mga Kristohanon. So ang mga babae kinahanglan nga sila may sanctity. Sanctity. Ikaduha, may sincerity, may pagka matinud-anon. Hindi sila magpato-pato. Hindi sila false accusers or false witnesses. So, hindi sila mga kutsok-kutsera nga mga klase sa mga tigulang nga mga babae. Kita man kamudira sa internet kung anong ginahimo sa mga tao once nga may ginatuwag rare nga mga matabo, nagalili, nagatanaw, nagapamati. Kag maayo gid mag-introduce sang istorya agod nga ikaw magasugid man sa ila. They will have sincerity. Iniblangin na ito, bati ko, batyag ko, ako nuna-una, amoy na ang mga babae nga magpato-pato, maghimo-himo sa mga hindi matuod. They will have sanctity and then they will have sincerity, not false accusers. Number 3, that they will have sobriety, not given to much wine. Ang mga babae dito sa isla sang Crete, sa diin, nag-alagad si Tito, mga palahubog. Siguro tungod sa ilang kultura, no? Kay basi mabugnaw dito, kinanglan sila sang init-init, tag-isa kasyat, pero ang iban, magsigi na lang inom. Pareho generally speaking, diri sa Pilipinas, bisan isa lang tani ka lagok, ang ginahimo nga tag kinaha na gid. Hasta nga hindi na gid pwede ka inom. Wala sang sobriety, wala sang self-control. Not given to much wine. So much more nga sila mga babae. They will have sanctity, they will have sincerity, and then that they will have sobriety. Now, regarding their ministry as mentors, ang mentor hindi lamang naga-exhort, kundi naga-exemplify. Amoy na ang ginahimo sang mentor. Hindi siling nila tormentor, kay nagasakit ina. Madamo sang mga coach o teachers. Instead nga sila mangin mentor, ila ginatorment ang ila players o kon ang ila mga students. So mentors, teachers of good things. They will mentor the young women so that they will have amuman. They will have also sobriety, that they may teach the young women to be sober. So, how to mentor? By showing them what is sobriety, by sharing with them your techniques how to be sober. Then, of course, by exhortation, sobriety. And then, tudluan ang mga babae nga magahigugma sang ila mga bana, kaugalingon nga bana, to love their husbands. Versikulo 4, kag sa amo hanason ang pamatanon nga mga babae sa pagigugma sang ila mga bana kag mga anak. So these aged women, these old women should teach the younger women, even the married women, to love. To love, number 1, their husbands. Paano ba magigugma ang mga younger wives sa ilang husband? By caring, by supplying their needs, and then also
by meeting the wants of their own husbands. Sugataon ang mga ginakinahanglan sa ila kaugalingon nga bana. Kabalo na kamo sina. And then, to love or also their own children. To love their children. Tanaw bala ninyo, si Pablo maalam gid. Ini si Tito, pamatanon ini nga pastor. Ang buhaton ni Tito, laygayan niya ang mga tigulang nga bagabay, ang mga wumiso. Agod nga ining mga wumiso, amo ang magatudlo sa mga pamatanon nga mga asawa. Dakwa ninyo? Wala niya gin laygayan o gintudluan si Tito nga, Tito, laygayan ni mo ng mga younger wives. Labi na gid kung may problema ang young wife, kag magkupo-kupo sa pamatanon nga pastor nga si Tito, dako ang kaygiyunan nga mahulog sila sa pagpakasala. Naga-intrude sa balay sinang siguro ang bana, basi OFW pa o kung overseas. Kag nga tungod sina, maghibi-hibi ni ang asawa, sila lang nga duwa, kay bata pa man, wala kangop ng bata, mahulog sila sa pagpakasala. Tito, ang imo buhaton, laygayan nimong mga tigulang, nga ini nga mga tigulang magalaygay sa mga pamatanon nga mga asawa. Hindi ka magdiritso laygay sa mga pamatanon nga asawa. Nakuha ninyo mga abyan? Busa, kamo nga mga younger pastors, you should be discreet, be wise sa inyo mga dealing sa mga members, sa mga young people, kag bisan pa sa mga younger wives. Madamo. Sulod ka lang dayon dito sa balay, sang kay tungod kay pastor ka, membro ka. Sulod ka lang dayon dito sa balay, sang isa ka asawa nga wala ang iya nga bana. Ay, madamo sa mga istorya nga makahuluya tungod kay hindi maalamon, hindi discerning, hindi discreet ang pastor nga pamatanon. Now sa versikulo 5, tudluan man ni Tito ang mga tigulang nga mga babay, nga ining mga tigulang nga babay magatudlo nga sila, versikulo 5, ano dire? Nga magbutanan, magputli, matinatapon sa balay. Diligent. May diligence sila. Keepers at home. Homemaker, so to speak. Hindi lang sige pang kung ano lang ang mabakal, kag wala man sang husto nga lugar, kag tungod sina, sige lang sila guro tanaw TV, lagaw, shopping. Kinanglan sa mga younger women, i-cultivate ang pagka-homemaker. They take care of the household affairs. And then, hindi lamang sobriety, love, discretion, chastity, diligence. Number 6, goodness. Kaayo lang. Pleasant and agreeable. So, mayara manggid nga mga tao, no, tungod na guro sa ila training, si supakiro. Kung anong imo itudlo, dirigin na siya sa tuo, kay ikaw ya pawala. Kung pawala ka, dirigin siya sa tuo. Supakiro, supakira. Goodness, i-cultivate ina. And then, pagka matinumanon, diri sa gyapon sa verse 5, kag mapinasakupon sa ila mga bana, meaning submissive and obedient, agod nga hindi mapasipalahan ang pulong sa Dios. Obedient to their own husbands,
that the word of God be not blasphemed. They willingly submit and obey their own husband. Kay ikaw, nagasimba, dason wala ka man ga submit o kung nagatuman sa imubana. Ano ang obserbasyon sa mga tao sa gwa, may kasilingan, sige ka mo away? Amo ni, nga wala pulos ang pagtuon mo sang pulong sang Dios. Kung ikaw adult nga lalaki o kung babae, may balaan ikaw nga mga katungdanan kag mga pribiliyo sa mga young men kag sa mga young women. Inaamo ang pagka-model kag pagka-mentor sa ila. Sa nagahimo ikaw sini nga mga butang, ang sunod nga henerasyon magasunod o maga-emulate man sang amo nga patasan kag mga pamaagi sa ila panahon, agod nga ila man buhaton ina sa ila mga younger generation. Amoy ni nga ako nakita diri nga mga kamaturan abyan sa sining 5 ka mga bersikulo sa Titus chapter 2 from verse 1 up to 5. Pagapangamuyo kita. Diyos nga balaan, salamat nga ginatudloan nimo kami kung paano kami magkabuhi subong nga mga tigulang nga mga lalaki, tigulang nga mga babae. Agod nga makatudlo, makamodel, makamentor kami sang younger generation nga magasunod, magapasakop kag magatuman sang sugo, pulong kag kabubuton nimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hasta lang kita diri Nairel. Thank you gid sa pag-replay. Karon mag-greet ako sa aton mga abyan nga nagatan-aw diri karon sa aton nga Facebook Live. Kay Mercy Batakulin, watching with you, Pastor. Good morning. Good morning, man. Ria Takdoro. Good morning, Pastor. Good morning, man. God bless you today, Pastor. Good morning from Pastor Arnel Midis, Bantayan, Bicabangkalan City. Florencio Nunez, watching from Cavite. Kamusta, brother? Ebenezer Pastor Ebenezer Bautista from Guimaras. Good morning, Pastor. Good morning man sa imo. Roel Bisana, maayong aga, Pastor. Maayong aga man dira sa imo. And then sa kay nang Lydia, kumusta nang Bekelo Gotico Domini, Judith Macorio, sakay okay, wala na no, sakay Hernani Palian. Salamat gid sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati sining aton nga programa. Ang Dios magapakamayo sa aton tanan kag later ang Cebuano Daily Light. No greater love is known, no.
You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM.